5 ka igo sa likod abaga kagiman pang abahin sang lawas ang naagom sang 45 anyos nga si babae nga si alias Rosel. Ini matapos gintiro sang iya bana nga si alias Jeff 46 anyos sa barangay Bangkal, Carles, Iloilo pasado las 11 Domingo sang aga. Dead on arrival ini sa ospital. Overseas Filipino worker si Rosel sa Dubai kag nagpauli lang sang Agosto 11 para sa kadlawan sang iya bata. Sa investigasyon sang Carles Police, Sabado pa lang sa gabi sang nag-away na ang duwa. Gintuyo bulagan sa biktima ang sospek nga posible ginkainit sa ni kaginlutang ang biktima. Narecover sa crime scene ang 5 kabaseyo sang 45 caliber pistol. Nagapabilin nga at large ang sospek nga magapakatubang sang reklamo nga parricide. Gawin pa ang hapusot natin sir, so ang mga tropa sir na kaya bakit naman sir ka CCTV kung sabihin siya nag-exit. Dito bidang pamilya sir nga magpasaka ang kaso sir kaya hindi nila babaton sir.